Ini nga balita ginadulong sa inyong sang Every Young Capsule. May ginahaya pa nga lapsag. Apat ka mga panimalay ang naubos katupok kag isa diri ang nahapyawan sa nagluntad nga sunog pasado alas 2 ang hapon sa Zone 3 Barangay Bacau, Mandurriao, Iloilo City. Payag ni Francis Ayan, amay sang ginahaya nga lapsag. Araman sa balay. Oo. Yung piyada mo lang ng buwak ng building kalayo may light material. Oo, sa din naghahalin ng kalayo dapit sa likod o kung sa kusina nyo. Sa tubang yun. Ato ba sa balay nyo? Oo. Imo ni bata? Oo, pila ni edad ya? 1 month pa lang. 1 month pa lang. Pila kadlaw na nga ginahaya da? Isang 30. Mga lubong na ito sa Martes. Sa Martes ang lubong niya. So amo ni nga ano inyong kuan saksakan ano tinabit-tabit lang. Huwag man, okay man ano. Oo. Makikot mo lang kami, gulpim na ng kalayo. Oo. Pero sa pagkita mo ang kalayo din kuan nag-ibwal. Sa kwarto, kamangod. Oo, may saksakan na nakasaksak ng mga appliances o wala? Suga mo lang. Suga, pero wala patay-patay. Patay man. Para sa bata. Oo. Layo niya ang kandila na mo. Layo ang kandila. Kasi ganing kandila niyo wala. Kami tulong-tungan na siya. May tulong-tungan man sa. Ang iya kagigato na lang Nagangoy-ngoy naman si Minchi Jimena sang maabda ng puluyan nga gintupok sang kalayo. Ang bata, ano ang kuha niya ni? Sa pagbata yan na? Pero sa pagwaya ni buhay pa rin yung bata nakunan lang? Oo. Nakuhan sa na doon na pilpilan? Nadunglan sang gatas. Bakaluoy man. So, 5 kamo ka pamilya, ano puro lang kamo may makapataan man nga kuan. Nga upod kamo. Oo. Anong ni pang pangalan ninyo gani, ma'am? Isang 3, ano to? Ha? 10, 7 days. Inche Himina? Himina, plido mo Himina? Sa tinga subong ka gaubra. Pila ka mo sa isa ka balay? Okay, so amo nino mga kabisado. Oo, sino? Dayan, tapos sino pa? Si Jaren Paramuta. Dayan Aray Mina na ako. Dayan Aray Mina. Jaren Paramuta. Nanginmasako naman si Kagawad Trinidad Villa Soto sang pagpanglista sang apektado sang siya ang ma-interview. Bali, 4 ka balay ang nasunog, 5 ka pamilya. Oo. Bali, 5 ka pamilya. Ano mga pangalan sa mga pamilya sa 5 kabalaya kagawad? Puro ni mga Himena. Mga Himena kay puro yaman di ka bataan, pero may mga kanya-kanya bala nga balay nga daw isa sila ka compound. So ang tagiyagid na kagawad. di mga tagiyanis na sa mga balay. Di sino Pamilya nga sa una kay June Marie Jimena. Oo. Ay ikaduha kay Dayanara Jimena. Dayanara Jimena. Ang ikatatlo kay Menchi Jimena. Menchi Jimena. Tapos ang ilagid nanay nga si Mendalina Jimena. Mendalina Nga may Jimena. extended family nga si Francis Ayan Jimena. Okay. So, amo na rin. So, Sa kagawad kabilugan, nga pila ang 4 ka balay, 5 ka pamilya, kagawad. Okay. 4 ka balay, 5 ka pamilya. So, totally gutted yun. Oo. Oo. Total igid sila tanan. So, anong desisyon sa barangay ni kagawad? Te subong ari aton DSWD para sa pagkuha sang data sang tanan-tanan nga para ma-providean man dayon sila sang ila kinahanglanon sa subong. Oo. Kay bali ang hindi taman ni dayon maasi-asi nga matagaan sila sa financial kay through the process was sang DSWD na. Kung subong ang bulan yan ay sigurong mahatag ang Pero for the meantime, kagawad, ano ang plano sa barangay sila since naubos sila ilang balay? kasi Sila dito pa namon sa barangay Holged. Okay. Kani ara man kami nga evacuation center sa babaw. Sino Yaraman mismo ang presensya sang amay sang barangay nga si Joel Alvarado. So may ara ka 4 ka balay kag 5 ka pamilya kay may ara isa ka balay nga may extended family. ano nga mga pamilya ni Kap? So mga pamilya Himina kag tapos ang mga ilan na nga mga nagpalaman na so change naman ang ilang mga apelyido. Initially, Kap, ano ang ginhalinan sa sunog? So sa nabalitaan naton diri may ara kandila kag may ara man nga kuno gulpi lang naglupok kag tapos nagibuwal ang kalayo. So may ara nga ti amo sina may basi kandila or butane or ano dira ang ginhalinan. Pagkatapos ng sunog, Kap, may tao sa sulod ng balay. So ara man kuno sila, ara man sila sa sulod sang balay, galing kay daw ara sa sulod sang kwarto nga sirado, ang nabatian nila nga lupok kag gulpi lang nga ibolang kalayo. Okay. So
So wala lang gid madugay. Oh, Kap, ano pag ang mga assistant nga ginapaabot sa mga pamilya para sa ila? So amoy na ginapa-preparar to subong naton ang food pack kag subong man ang SWD ara na gani nga ginapatawag naton ang mga head of the family nga mag-report dito sa aton barangay kay para matagaan sila naton sa immediate assistance. So kaligated ang ila balay kap anong plano sa barangay din sila ipastay. So depende ni sa ila kay ini sila mga tumandok na diri ari na di sa palibot ang ila mga pamilya. So pero kung may ara gidira nga wala gid sang higaan so ginapabilin naton nga bukas ang aton ski hall, ang aton daycare center kag aton gym para sa ila. So siguro kung kinanglan gid naton nga ipadala sila didto so himuon naton ina pero basi i-cater man lang sila sang ila mga pamilya kay ari diri nasa palibot lang naman dire. Last Kap, week ka mga panugyan sa publiko parte sa subong na sa natabo di Cebu barangay. So liwat-liwat naton nga ginapahanomdom sa pumuluyo sa barangay Bakhaw nga kinanglan gid kita maghalong ilabi na gid sa amo sining circumstansya ining sunog kinanglan gid naton maghalong kinanglan hindi naton pagbayaan ang aton mga kandila kon gasiga ang aton mga linuto kinanglan nga ara gid kita samtang nagasiga pa ang aton mga gasol sa ukon uling kag subong man ang mga connections naton electrical connections kinanglan naton nga mapasiguro nga ang aton mga extensions makaya niya ang appliances nga ginakarga naton dira. Oh, Kap, katapusan Kap, ang bangkay sang sininga bata sa din ni mo ikwan eh. So depende na sa pamilya karon kung diin niya ibutang pero sa nasilig na naton ang aton barangay gym kag ang aton didto facilities open kung gusto nila. Doble karon nga kasakit ang nabatsagan sang pamilya Jimena. Bangod sa nasunugan sang purian, may ginahaya pa nga isa ka bulan nga lapsag kag nagatuon pa sa nagahilapit nga Pasko. Nagapasalig naman ang mga opisyalis sang barangay nga matagaan sang nagakaigo nga bulig ang pamilya nga apektado sa nagluntad nga sunog. Gikan diri sa Zone 3 Barangay Bakhaw, Mandurriao, Iloilo City. Ako si Kabistadong Aaron Refollo. Basta Balita, Serbisyo Publiko, Radyo Bistado.